Ang dako nga sampungan ay nagsugod halin sa langit. Sa tunga sang maayo kag kalautan. Nagabot diri sa kalibutan kag pagatapuson nini kung matapos naman ang kalibutan. Ang pagtuon subong ang semanal nga pag-usisa, pag-review o kon pagtuon sa aton nga leksyon sa eskwela sa Batika. Ginadala ini sa inyo sang Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Isa ini ka Ilonggo o kon hiligaynon nga bersyon sa aton weekly Sabbath School lesson. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyong masonson nga host sa sining programa ang Pagtuon Subong. Kagyari ang akong duwa ka mga guest, ang aton duwa ka mga resource persons. Ngay pirmi na ninyo sila makita diri, kilala ninyo siya. Apang ako ni pakilala liwat, ang una na akong pakilala, wala sa iban, si Pastor Chris Berian Luaya. Halin siya sa biliran mga kauturan. Apang diri na siya sa aton subong sa CPAC tungod kay siya sa aton mga teachers, professors naton sa School of Theology diri sa CPAC. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man, Pastor Tomado, kag salamat sa pag-invite liwat sa aton pagtuon sa Sabbath School lesson naton. Kag excited ako nga matun-an naton ang ining topic sa sining simana. Yes, and that's correct. Ari na kita, Pastor, sa bagong leksyon naton. Apang ako na naipakilala sa inyo, si Dr. Pastor Victor C. Montaño. Siya ang aton nga dean sa aton nga School of Theology diri sa CPAC. Pastor, mayang adlaw sa inyo. Maying adlaw man, Doc, and happy Sabbath to all our viewers. Kag may the good Lord will always bless you. Yes, and that's correct. May the good Lord will bless, especially sa aton nga pagtuon sa aton nga leksyon. Ari na kita mga kauturan sa leksyon 1 sa sini ikaduwa nga trimestre sang aton sa sining tuig 2024. Ang author sa aton nga leksyon, ang aton bantog nga preacher, wala sa iban si Pastor Mark Finley. Siya ang author sining aton leksyon sa sining nga quarter about the great controversy, ang dako nga sumpunganay. Kagari na kita sa bag-o nga leksyon numero 1 para sa Marso 30 tubtob sa Abril 6. The war behind all wars. Ang gera sa likod sang tanan nga mga gera, mga kauturan. Apang sa hindi pa, ato na nito ko ang atong mga ulo. Sa siningatiyong ginoyari kami, nagapasalamat sa imo. Tungod kay ikaw naman maghatag sa amon, sa amon nga quest, sa amon nga paninguha, nga makaibalo, kag tulutungkad kami Ginoo sining leksyon nga kanami tungod sini sang dakong sumpunganay. Salamat gid nga ang balaan nga Espiritu magadihon sa amon nga tatlo kag sa amon mga nagapalamati kag nagatanaw sa sini nga programa. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Amen. Akon pangabayon si Pastor Chris pagbasa sa aton sadsaran nga teksto. Ang aton nga sadsaran nga teksto makita sa bugna 12 mga bersikulo 7 kag 8. Karon may inaway sa langit si Miguel kag ang iya mga manugtunda nga nagapakig-away batok sa dragon. Kag ang dragon kag ang iya mga manugtunda nagpakig-away. Apang gindaog sila kag wala nasing duog sa ila sa langit. Amen.
Amo na makaturan ang aton. Amo na siya ang timagid sa bilog naton nga trimestre nga pagtuon. Kaya ako excited mga kauturan kay kining atag aton nga guest, ang aton mga resource persons, mga batid ni mga kauturan, madalong ini ang ila kaya amo ni ang ginatudlo ni Doc Montanio about the Daniel and Revelation. Amo man si Pastor Cres mga kauturan. Okay, ari na kita sa Lection 1. Ang isa di Doc B kag Pastor Cres nga daw kakaladlawan bala nga ang langit wala matahom wala sang kadagtaan pero dito nagsugod ang kalautan. Doc B, can you please give us a little introduction regarding this one? Matuod na, Dok, mahambal naton nga ang tanan nga tinugas ang Ginoo maayo. Maayo. Kag sa pagtuga niya sang langit, nagtuga man siya sang universo. Kag nagtuga siya sa mga katawhan, labi na sang iyang sa mga angheles dira nga magaserbisyo sila dito sa langit, sa trono sang Ginoo. Apang sa hinali lang atong mabasahan nga mayara sang problema nga nagtuo. Madabo nga mga teorya ang nag-explain sini kung nga nagkatabo sina. Mayara nga bangod ang Diyos gugma naghatag siya sa aton naghatag siya sa iyang tinugas sang freedom nga sa pagpili kag ini nga mga tinuga ginpili nila nga mag-rebel di batok sa Ginoo. So ang aton nga explanation sini as Seventh-day Adventist amo ning ginatawag nga great controversy theme, ang great controversy nga natabo dito sa langit. Sa ang iban nga mga evangelicals naghambal sila warfare theodicy ni Gregory Boyd. Apang makita naton nga tama gid kaathag ang Biblia naghambal sa Revelation 12, Ezekiel 28 kag Isaiah 14 mayara gid man nga perpekto nga gintuga ang Ginoo sa sinugdan apang may nag-abot nga problema sa Yes, and that's correct. Madalom-dalom ini mga kauturan. That's why we are excited. Pastor Chris, ano ang imo diri nga contribution sa aton nga introduction? Ang akon nga nakita diri pastor sa aton nga leksyon, even though nag-abot gid man ang rebellion, mabasa gid man na sa Biblia sa Revelation 12. Pero na-amaze ako ba sa ginahatag sang Ginoo sa kada tinuga niya. Ini ginatawag nga the power of choice. Yes. Kay diri ko na realize nga wala sang tinuga nga ang perfection ni absolute. Ang angel, ang mga tao, hindi absolute ang ila. Perfect pero it's not At absolute. the beginning they were perfect. Perfect sila pero ang Ginoo lang gid ang absolute. Pero what amazes me is this one. God gave each one the freedom to choose. Kag dira nagsugod dokbik ang controversy. Kung nimo gali nga pagtagaan sang freedom ang mga tao daw may tendency may tendency but at least God has a solution. Amo lang na ang kanami. And God still remain to be God and God of love. Yes. Ari kita, Pastor Chris, akon kaunahon, war in heaven. Ano ang sinugdanan? A perfect heaven sa imo ginhambal. But why nga may away, may sumpungan ay dito ang natabo? Sa ginhambal ko kag awag ulang tungod kay may ability to choose ang iyang gintuga na exercise nila. Yes. Ang atong gift nga ginhatag sa ila sa Ginoo. Kag ako nakita diri nga ang ginatawag nga patience kag freedom. Okay, makita naton ang pasensya sang Dios. May mga questions nga abot kisay. Nga wala na lang patay dayon sang Ginoo si Lucifer. Para wala tani tanahalitan subong sa iyang kuan. Pero that question can only be answered when we understand this great controversy theme. Amen. Okay? Nga ang pasensya sang Ginoo, ang counting ni Ellen White is hindi siya exact ba for about 6,000 years, within 6,000 years. Amo na ang patience sa Ginoo sa kay Lucifer. Okay? Kag ang Ginoo gin-exercise niya nga freedom, ang iyang patience
kag ang tao maka-exercise ang iyang freedom. Di ba? Ang Ginoo may patience, ang ginhatag ang tao maka-experience ang iyang freedom. Kay nga freedom kay they have to choose sa sino nga side, sa diri nga side sa left or sa right nga side. Yeah. Patience and freedom mga kon nga nakita diri pastor. Yes, and that's kanami. Doc Vic, Nang aton nga lesson, Pastor, naghambal nga there is no logical explanation about the existence of evil in heaven. Hindi gid nato matungkad kung as ano gid na human sa being, isang mystery. Mystery of sin gid na nga aman. May madamo kita nga mga and then why pang-ino-ino. God allowed it to happen. Yes. Amo gid na. Madamo kita pang-ino-ino kung paano na. Apang klaro gid ang Biblia, God is love. Yes. No, when he is a God of love, he wanted to create a being, no, nga based sinang category, sinang prinsipyo of love in which tagaan gid niya ina sila sang freedom to choose, to desire para sa ilang nga kaugalingon. Kay kung wala siya sang gugma, create lang siya sang robot pag gusto lang tawago niya. Pero kung ano nga hambalon niya, ti masunod lang kay robot automatic akuan mo nang push button kung anong luyag mo, ti masunod lang sa imo. Apang ang Ginoo hindi amo sina gusto niya nga ini nga mga tinuga nga iyang i-create, dapat magaserbisyo sa ila nga ara sa ila tagipusoon wala nga mayara gid sang gugma. This is the very essence of that freedom. Yes. So I believe nga nakita ini sang Ginoo dako nga gamble sa iyang part nga ini nga mga tinuga may ara gid sang panahon nga masikwahi gid sila sa kabubuton sang Ginoo kag amo na mayara amo nang natabo gid gimpili gid nila amo ang pagrebelde sa Ginoo. Yeah, and that's correct, Doc Vic. Dako nga risgo ang gingambol, ginampang sa Ginoo to give His creation freedom. Kay kon sa mag-asawa Brabide, Doc Vic, Pastor Chris, nga kung nubiyanay ka mo, daw kalaw ay man nga sunod-sunod na lang ang imo nga nubya, ang imo nga bana, sunod-sunod lang sa imo kwa di pinggan, sa dire. Wala sa ga-exercise ang iyang freedom. Di kay ko bulak. Daw tihatag man. Pero kon may gamay nga resistance, kag makita mo nga coming from the heart, yes, kana kay unique kag there is something unique sa sina nga relation, and that's how God tried to emphasize kag tungod sini Pastor Chris nahitabo nga tungod sang freedom amo na kung sa may mga divorce, may mga away, may mga separation because of the freedom nga ginatag sang Ginoo sa aton mga kabataan kasi quiet ng kabataan because of the freedom. Yes. Okay, may isa ko diri nga jutayan ko malipatan, go ahead. Pastor Tomado. Ginambal ko diri patience and freedom. Gusto ko emphasize ang God being patient. Yes. Pasensyoso ang Dios, but wala siya nagaliwat. Yes. Ang tao, ang iya nga pasensya, for example, magpasensya gid ko sa iyo ginhimo sa kon, pero ang iya nga ginhambal nagaliwat-liwat. Pero ang Ginoo, patient but unchanging. Yes. Wala nang kaliwat. Kaya kung nagaliwat-liwat ang ano sang Ginoo, di na lang siya magpakamatay. Yeah. Oo. And that's correct. Di na lang siya magpakamatay. Just imagine, bayaan mo imong trono, magbudaw ka sa level sang tao. Kay tungod kay pasensyoso ka. Gani. Oo. So, patient but unchanging. Yes. Amo gid man ang ginambal sa Biblia, sa Malakay. Yeah. God is unchangeable. Yes. And that's correct. Doc, can we blame God of this thing? May mga tao nga gina-blame nila ang Ginoo kung nga aman, no? Kung nga aman nagtugas ang amo sini nga klase sang mga tinuga ang Ginoo. Pero kung ibutang nato na atong kaugalingon, kay ikaw ang Dios, anong pili magtuga ka sang tinuga nga robot? O magtuga ka sang tinuga nga may abilidad sa pagpili ka mag-reply, respond kang may posibilidad nga magsupak ini sila. Apang nakita ni ini tanan sang Ginoo, pero ang Ginoo nagpadayon gihapon siya. But he covenanted his son, his dear son po, na ma-address ini nga issue in case maabot gid man ini sila. Kanami isang imo Doc Vic nga sakyan ko na ahead of time nakita sang Ginoo ini. Ahead of time nakita iya nga there is tendency for Lucifer
to betray him kag maghandom sang iyang lingkuranan. Kag amo gid ang naitabo. Pastor Chris, yeah. Wala sang butang nga wala kabalo ang Ginoo. Yeah. Pero ang Ginoo wala nagabalabag sang imong desisyon ba. Amo na ang kanami sa Ginoo. Wala niya ginahinder kung ano ang imo nga posible nga desisyon. Tagaan kini freedom kung diin ka nga side. Amo na ang good news. Yeah. Okay. Kay kon robot ay limitado aton kuan robot mo. Kag ang Ginoo hindi gid mag-enjoy. Hindi mag-enjoy. Gusto sang Ginoo nga ang love, ang gugma nga iya ginatag. Begets love, nga ang balik gugma. Tayo mo na gugma ta nga asawa ta, gahandom ta nga asawa ta maggugma sa. Yes, mag-reciprocate kag may symbiotic relation. Yes, Pastor, nag-away dito sa aton nga Sunday. Nga ang nakuha gid ni Lucifer ang 1/3 of the angel. The enemy deceives them na nadayaan gid sila, no? Imagine 1/3 sang 1/3 damo ina siya, no? Damo ina siya. Kag diri naton makitan kung ano gid bala ka deceiving, ang deception, ang sala pa sa mga tinuga sang Ginoo. Kag nakita naton nga mayara gid man sang kaginamo didto ang aton leksyon nagahambal nga there is an element of physical warfare. Kay tigin pagwa sila mo. Gintulod sila mo. Sa aton pa may physical gid. It is not a war of mind, it is not a war of argument lang, pero there was physical gid nga tudlan na pagwa sila, gintulod sila pagwa, driven out sila. So kag may inaway gid man dito nga tabo, mahambalan man naton nga ini siya nga inaway, war of principle, posible man na kay simply battle of minds, simply kay ginahangyo man sang kaaway itong iban. So amo nga tabo nga may ara gid man sang nadayaan kay ang tinugas ang Ginoo gin-create nga may abilidad sila to reason and to choose. So may ara gid man nga mga away sang rasones na dito prinsipyo nga inaway apang in the long run Lucifer and his group they were defeated and Christ was so triumphant. Yeah. Kay bisan subong sa aton bala nga situation karon. Bisan ano ka criminal sang tao, may ara gid nga nagadepende sa ila. May ara gyapon nga gasunod. Bisan ano ka convicted na gid pero may kakampi lang gyapon, may ara lang gyapon nga naga suporta sa ila. That's it, because each of one, and then ang angels were also given the freedom of choice. Yeah, Pastor Chris. May mga ideas ginalantaw nga ni diri sa kunong Bible, diri sa Andros Bible, Pastor. Yeah. Kung ano ang explanation. Kay ang iban nga mga tawo mang-expose diri sa Bible, may mga theory sila kung damo gid bala ang na-convert ni Satanas kay sa Ginoo. Okay, 1/3 mo. Yeah. 1/3. Pero may ibang nga translation, Pastor, third part of the angel. Something like sa one whole na ang amulang sa mga kay sa langit ko suno pa sa akon nga nabasahan man divided into, for example, Platon. Okay, this one is one Platon, second Platon. So ikatatlo lang kuno nga Platon ang iyang nga nakuha. Amo nang iyang kuan, pero damo gihapon. Damo gihapon. So ang implication sini is ang yawa convincing gid siya. Kaya nga ang mga angels nga ni nadala niya Ayan pa kita. Ayan pang tao di ba mo na bla? Yeah. So grabe ka convincing ang iyang argument. Yeah. Nga some di man tanan, some of the angels either damo o sa gamay lang pero nadala niya na convince niya sa iyang argument. Yeah. Kaya ang isa pagiti ang mga angels daan sinless. Pero na-convince pa third part, 1/3. Ano pa kita yan ng mga sinners. That's why pila yan ka part 9 of 10 guru whatever. Yeah, but that's it.
Wala gid garantiya nga sa Yeah. aton nga masarangan naton magtindog maisahan nun. Batok sini nga kaaway. Very deceptive gid ni siya. And in the last days, ang hambal sa Biblia, number one nga instrumento niya para hikayaton niya mga katawhan sa inyo is through deception, through through lies. No, even the very elect will be deceived. Will be so, deceived. will be deceived. So kung nadayaan niya tong mga angheles, ano Ano payahan pa yan kita? kita? Ano payahan kita? So ang aton nga strong foundation, I believe, we need to stick from the Yes. Bible. Kaya amo lang ang will sang Ginoo, wala na sang iban. Magluwas na madamo na nga paagi nga madayaan kita. Yeah. Kag amo gini ang sentro sa atong eleksyon sa sining nga trimestre. Kung paano naton mabatyagan nga hindi kita ma-deceive, hindi kita madala. This is the core of our lesson. Yeah. Kaya sa pagid sa atong nga Tuesday, diri sa kalibutan nahimo siya nga battleground. Kita nga ari diri daw na butang kita sa tunga sa crossroad. Okay? Ang gera diri ada kita sa tunga na kita ara na nalamita. Why kita mahimo? But we have also to cast our allegiance kundiin kita between the two forces. Yes, Doc Vic. Oh, klaro sa Revelation there that one-third of this angel was cast down to this earth. So alaot kita. So Alaot. yari nagbisita sila sa aton, nakitaan nga perpekto nga tinuga ang si Adan kag si Eva, gi-deceive sang yawa. So ining mag-asawa man nagdampig man sa iya. So ini nga kalibutan subong, this is now the battleground sang dako nga sa pagsumpuan. We are really greatly involved. Involved in this. Not only involved, affected. Affected kita. Nga, wala kita sang in between. Oh. Either we have to be on the other side or on the other side. Involved bala kita sa ginatawag nga pagpakasala, rebellion. Sin is a rebellion ang sa atong lesson. Involved kita sini nga rebellion against the authority of God. Apang pasalamat kita kay ang Biblia naghahambal nga wala gid kita ginpabayaan sang Ginoo. Amen. Pabayaan sang Ginoo. Yara magyapon ang Ginoo. Kaya amo na siya sa aton nga leksyon. Nga bisan si Adan kag si Eva sa aton labi na sa aton Wednesday nga ginpagwa sila. But wala sila ginpagwa without hope. Ilang baton ang penalty pero gintagaan sila sang paglaom. Pastor Chris, yes. Ang akon nga na-realize diri Pastor man sa dira nga side is wala sang maka-tiner sa Eden bisan nga ni sa life nila Adam and Eve. Sa nakasala sila, ginpagwa gid sila. Kag sa bago nga Eden man, wala sang maka-start dito nga tao nga rebellious ang mind. So sa great controversy, nabasahan ko sa atong eleksyon, sa great controversy, God sees to it nga hindi na magbalik ang rebellion. So muna nga hindi niya pagtapuson dayon ang kon kinahanglan something has to be explained before God's creatures. Kay kung iya to nga gintapos dayon si Satanas, ang rebellion later on posible magbalik iti maga-question ang mga angel, ang mga tao. So gintagaan sang Dios sang time frame. Okay, may time frame gid man ang Ginoo. To see to it nga hindi na gid magliwat. Yeah, and that's correct. Doc Vic. Ang atong election sa Tuesday naghahambal nga ining kalibutan amo ni nakaron ang battleground. Bangod ini ang atong election naghahambal nga bangod ini sa choices nga ginhimo. They made a choice to be with the enemy. So tungod sini because of that choice according to our lesson it opens a door of what? Door of suffering, death, pain, misery. Amo na nga separation sa kadamo nga problema sa aton nga kalibutan. It's because of the great controversy team. Amo gid ang kanabi sang Adventista kay nga man ma-explain naton ang the problem of evil, misery and suffering sa sini nga konsepto sa great controversy team. Nga gasuffer kita
bangod kay may inaway, may dako nga pagsumpungan na gid. Kag kita na yara kita nabilong sa kampos ang kaaway nga amo nang resulta sang aton nga choices. Yes. Yes, yes. Pastor, ang earth nato na himong battleground. Nabasahan ko sa Spirit of Prophecy, before gali nakaabot diri si Satanas sa aton nga kalibutan. Dito anay siya sa ibang mga planeta. Nga may mga Adam and Eve man dito, pero wala niya na-deceive. Okay. Wala niya na-deceive. So, but siningon, once nga batonon nimo ang iyang deception, automatically he's in control. Yeah. Basta batonon nimo, he's in control. Kaya atong mga kalibutan nga wala nagbaton sa wala na siya hasta subong, wala na siya kabalik-balik dito. Wala na siya nagatindog sila dito nga wala na apektuhan sang temptation. Pero lang tawa ba na atong nga kalibutan nga bato ni Adam and Eve ang temptation ni Satanas, asa subong pati kita nagasuffer. Yes. And that's it. So, kanami sina nga punto, Pastor Chris, nga ang dito sa ibang nga planeta, may mga inabitan sila. May amo nga natawag nato nga UFO, unidentified flying object nga nagabisita. So, they are coming from other planets. But the thing is that they had not been deceived. Because on the first place, wala nila gin-entertain. Basta entertain mo lang gani, Musugod gid ang problema. Yes. Doc Vic, can you explain a little bit sa aton Wednesday in Genesis 3:15? Yes. Amo ni ang solusyon na kung atong basahon ng Genesis 3:16, 15, it tells us about the seed of the woman who will bruise the head of the serpent. So a prophecy ni siya, ang propesya kung paano tagaan sang kasulbaran sang Ginoo ang problema sining aton nga atubang subong. So ang rason sini kung gitagaan sang solusyon because of that great love of God. Yes. Gugma kita sang Ginoo nga ginhatag niya ang tanan para kita makalinggawas. Kay gidisib lang kita mo. Yeah. Gidisib lang kita. So that is what God wanted us to have. Is to know about His love, and His love is all about Jesus Christ who died for our sin, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Yes. Amo na gani bilang ang mga ginikanan, bisan ano ka rebelde sa ilang kabataan. Bata lang gid gyapon nila. Ang iloy lang gid gyapon. Ang amay lang gid gyapon. And that is how God loves us. Kagti sa imo bikay na mga punto nga na-deceive lang sila. Sa pang Ginoo na luoy, baka luoy nga na-deceive sila. I have to do something and that's it. Yeah. Pastor Chris, yes. Okay. Kung ano siya messianic text, ang Genesis 3:15, it points out Jesus kay Kristo ni siya according to Galatians 3:16. So, paglaom ang ginhambal diri. Yeah. Amidst the fall, bisan pa nahulog ang tao sa pagpakasala, pero ang Ginoo naghatag gihapon solusyon sa tanan nga sitwasyon sang tao, pastor, halin sa Genesis pagkato sa Revelation, ang Ginoong nagauna hatag solusyon. Yeah, and that's correct. Ang tao according to Genesis 6:5, evil continually, the heart is only evil continually, padayon nga evil. Ang Ginoo nagapadayon man hatag sang solusyon. Okay. So God is a God of solution. Hindi siya God of problem kundi sa solusyon siya naka-focus. Amo ang Genesis 3:15. Yeah. Kagamo nang ginatawag nga the first gospel from the Bible is Genesis 3:15. Wala na gid kita time Doc Vic, our high priest. Okay. Na deceive kita ni Satanas, nadala kita, naluoy ang Ginoo sa aton. Amo na nga aton nga Wednesday, God loves find a way. And then, ano ang ginhimo ni Chris? Because, sambal ni Pastor Chris kay na, ining Genesis 3:15 is a messianic text. Points to the Messiah. And the Messiah we know is Jesus Christ. Sa atong na Thursday, being high priest, anong ginhimo sa Ginoo? Subong ko aton tan-aw na ang Biblia, kung atong basahon ang Biblia, ang reason ko nga aman yara sa langit as our high priest, pataas nga sacerdote, is to help us, no, buligan kita niya
nga atubangon ining mga ining inaway. Aside from offering his life on the cross, wala siya naguntat dara eh. Nagkayab siya sa langit, dito siya subong nag-ministry. Inaubirap as a mediator naton, intercessor naton. Gusto niya kita buligan sa aton nga struggle diri. Aside from sending the Holy Spirit nga magabulig sa aton, yara man siya. Ginabuligan kita niya sa aton nga mga kaluyahon, kay ginarepresentar kita niya dito sa sa mga lain sa tubangan sa trono sang iyang amay. Nagakinahanglan kita sang dako nga manog pato nga manog bulig dito, being our high priest. Jesus becomes our siyang atong elder brother na, the big brother naton dito, our savior also. Yeah, amo na nga sa picture bala kung ato ni himo ni nga picture na ginhimo kita sa Ginoo, nahulog tungod sa freedom of choice, naluoy siya sa aton because we were victims na ti ato ang nagasalig sa iya nga gin-offer. Karon hindi lang siya kay nagpakadto diri nga nagpakamatay, kundi dito sa langit nagapangabay mo siya amay bow pasayloa mo ni sila pa mo ni ang ato ang nagbaton sa iya, Pastor Chris. May nanamian ko diri nga line, Pastor, sa atong nga lesson. The desire of his heart, Christ's heart. Yep. The reason for his death and intercession is to save us. Yes. Duha diri ang mention, death and intercession. In fact, si Satanas, hindi niya gusto nga matabo ni ang isa. Pero ang mission ni Kristo is, kinanglan siya mapatay, kinanglan siya mag-intercede. So, si Satanas gusto ni skip ning iban diri nga. Yeah. So, ang kaluwasan ng Pastor, wala na kompleto dito sa iyang death. Kinahanglan mapatay siya, kag mag-intercede siya. Oh, okay kanang. Ato ba lang idea nga, God supplied and God applied. Okay. Gin-supply na dito sa cross, gin-apply niya sa sanctuary. And that's the uniqueness of Adventist message. Kaya iban nga reliyon niyang tudlo, pakamatay lang ni Kristo. Yeah. They did not teach us kung paano nga ginhimo nga ato si Kristo subong sa langit. That's the uniqueness of Seventh-day Adventist. Mga kauturan, wala na kita panahon, wala na sirado na gid. Madamo pa gid tani. But anyway, introduction lang ni. Damo pa gid ang aton matunan sa sunod nga mga sinimana. I hope nga you will just be patient with us kay padayon na kamo sa pagtan-aw mga kauturan. Padayon sa pag-follow up sa aton nga ang programa, and you will know more and more sa aton nga great controversy. Pastor Chris, last word. Ang mabili naton diri, Pastor, sa aton mga viewer, kag mga kautoran naton nga padayon nga nagasubaybay, nagapamati sa aton nga programa is, ang Ginoo naghatag sang paglaom. Amen. The great controversy nga nagapadayon hasta subong, wala ta makabalokon saan o ni matapos. Pero we know that matapos gid man ini siya. Hindi ni siya dark side sa mga believers. This is the bright side sa mga believers. Yes. So wala kita sa dulom nga side, ara kita sa bright nga side. Once nga padayon kita nga nagatuo, nag-aalagat sa Ginoo. Yes, Doc B. May pipila ka mga butang nga ginhambal ang atong lesson about sa great controversy theme. Ang unang ining pagsumpungan ay spiritual in nature. So para sa aton nga mga kauturan, let's remember nga hindi lang physical ang inaway, kundi something spiritual, especially ang sa aton nga relasyon sa Ginoo. Luyag sang kaaway nga mapahamulag kita sa Ginoo, apang ang Dios luyag niya nga mapadayon ang iya nga relasyon sa aton. So let us remember this, that this battle is spiritual in nature. Ang ikaduha diri nga ang great controversy is ining sala is not perpetual. May katapusan gid ang sala. May katapusan gid ang sala na may kasuguran apang ang Biblia naghahambal that God will end sin. Kay gusto niya ang iyang katawhan maka-enjoy sang padayon mga kauturan. Amen. Mga kauturan, matuod na ini ang sala, ini aton pagantos, may katapusan ini. Ang aton lang gid ya, let's hang on. Kaya ang Ginoo wala nagbiya sa aton sa iri. Wala kit niya ginbabayan. He initiated sang pagluwas kag
Kanami isang punto kinang natin ni Pastor Chris. Nagpakamatay siya, kag dito karon sa langit, nagapangabay siya sa amay, nga maluoy sa aton. Sa hindi pa si Pastor Vic pangamuyo mang kauturan, aton nanay pasalamatan ini ang aton mga sponsors nga kung wala sila, mabudlay gini ang pagpadayon sa atong programa. Ang mga mag-asawa, doctors, Erwin and Rhoda Hardinico, Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamoni, Jet and Susan Caro, Doctors Dr. Norvin Hebieso and Rosalina Hebieso, Mark and Meryl Mendoza, Iboy and Jessica Malabanan, Juan and Susana, and Myla Susana, Ido and Famidon Vandes, John and Goldie Juligi Jr., Marlubel Hiruta Lorin, ang magulutod Jimmy Trino and Anily Trino Perdido, ang mag-asawa Marlene, Pastor Phil and Marlene Peregrino, kag ang mga magulutod Sir Alex Pehedero and Ma'am Gina Federo Ilomar. God bless you, Pastor. Amay nga langit nun, amon ay baluan, nga mayara gali, nga dako nga pagsumpunganay, nga gakatabo sa amon nga kinabuhi, batok sa maayo kag malain. Luyag sang kaaway nga kami mapahamulag dira sa imo. Amon ginapangabay Ginoo, nga buligan nimo kami, nga ikaw mahimo namon nga kapitan sang amon nga pagtuo, nga magalid sa amon batok sa deception sang kaaway. Gusto niya nga kami magarebelde sa imo, apang sa karon amon ginatugot ang amon kaugalingon nga magaupod sa imo Ginoo. Luyag namon nga maangkon inang kadalag-an nga sugdan nimo dira sa krus sa Kalbaryo, kag ginapadayon subong kay kami nakaibalo nga ikaw bilang among kapitan yara karon sa heavenly sanctuary nga nagabulig sa amon. Kabay pa Ginoo nga bendisyonan nimo kami sa amon nga pag-atubang sining dako nga pagsumpungan ay buligi ang mga kauturan. Madamo nga salamat Ginoo sa pagsabat nimo sa mga pangamuyo, sa ngalan Ginoong Hesus kami nagaampo. Amen. Amen.